Sa number 2, isa ka palarehos nga protocol ang luyag karon ipatuman sa Department of Agriculture sa Negros Island Region ini may angot sa African Swine Fever o ASF. Sunod sa kay Regional Director Engineer Jose Albert Barogo, magapatawag siya sa Regional Management Committee meeting para maplastar ang Regional Task Force para sa ASF. Patag niya, ibes nga magmansig-mansig patuman siyang protocol ang kada LGU, mas maayo nga synchronized ini. Endemic na ang ASF sa rehiyon, gani mas maayo nga i-manage ang protocol. May naplastar naman nga daan nga guidelines kag mayara man sang pagsulundan ang Bureau of Animal Industry. Sa Negros Occidental sunod sa kay Barogo, ang Bacolod kag San Enrique ang may ASF cases. May ASF man nga kaso sa silay pero ini ang isolated kaysa nagpatigayon sa surveillance, negatibo naman ang palibot sunod sa kay Barogo. Sa Negros Oriental, damlag pa. Kinsiling na ni Governor Chaco Sagarbaria nga ASF positive ang La Libertad. Wala pa sa opisyal nga report ang DA angot diri. Suno kay Barogo, hindi man sila makadeklara tubtub nga wala sila may ginauyatan nga basihan. Dependent sila sa pagsubmit man sang LGU sang ilang nga mga blood samples nila. Suno kay Barogo, ang secure ang nag-close sang borders sini kag wala nagabaton sang karne sang baboy gikan sa Guam. Sa level naman sang regional, we will be creating sang task force namon. So hopefully we can create by next week. Makapatawag ako sang regional management committee meeting, emergency RMC meeting. So para ma-establish man ang task force na sa regional level. So what will be the purpose of this para at least ang pag-implement nato sa protocol